Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Standard Time, 1:38. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scad Marketing.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga kagpalamati, welcome sa itong pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Para karon nga adlaw, Miyerkules. Agosto 26, tuig 2020. Sa kutob sa malabutan sa nga aton pagpangalagad sa sininga hapon, ang aton man pagpangamusta sa inyo kapaniagan, ha? Siyempre, of the night kita ni Tito Will, masusining nga hapon, siyempre kamo din na nagapahunay-hinay, nagahilay-hilay, o nagasulusan, biglang nagapiyong-piyong ninyo mga mata. Siyempre, ninyo mga palamati na nag-auport kay Tito Wilma, kay tapos na kamupanyaga, matron mo na, launa 44 na. Pero iba'y natin nga mga kauturan, ara, ba, nagahingagaw pa kami nga tawe. Namit inyo sudaan, basta may laswalang, no? Okay, good na. So, denay kita sa pagpanyaga ninyo dala. But anyway, sa mga kautunan na itong nag-upo dala sa ilatag sa mga radyo, syempre, ara kita sa 684 kHz na Action Radio Bacolod na. At sa mga may data naman, may mga internet connections, ara mag-updenay kita sa Facebook page ng Action Radio. Pagi sa pag-search ninyo sa inyo account sa Action Radio Bacolod. Ara mandira ang mga presta na ito nga mga balita ang nga nagakatabo sa karon sa palibot sa aton Dakbanwasan Bacolod Provincia sa Negros Occidental sa bugos na pungtod kagang update man sa COVID-19. May luwasi na ara man nga itong sini mga balita sa diin kita sa itong sini website. Ara sa itong website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag kung daw okay pa yan, pwede kita gihapon ka offline. Kung mahuyugon ka mo sa YouTube. No? Sa YouTube, search nyo lang dara siyempre, no, tawe, ang Action Radio Bacolod. Diba? So, tug-tug-tag na lang stress kita na mag-offline. Kag siyempre, una-una sa gihapon, hambal, ano gani, hindi kita mag-panic sa sitwasyon na ito sa karon. Kinahanglan hindi kita mag-panic, pero importante nga kita mapahibalo, importante nga ma-inform kita sa matudtuon na ito nga sitwasyon sa karon. At hindi na ito mahinago, hamakon mo ang dalagan sa karon. Ara naman si Tita Wilma, kang COVID-19. Pero sige hapon sa linit Tita Wilma, stay home lang, no? Stay home and be safe. Siguraduhon talang nga healthy ang atong tag sa kalawas. Kaya nagasunod kita sa ginapatuman sa aton. Since nga diri sa Dakbanwasan Bacolod nga padayon, nga kita sa idalong sa Modified Canal Community Quarantine or MDCQ, sayon malast na until August 31. So, hulito naman natin kung ano ang dalagan ang sitwasyon pang aton pangatubang tugtog sa karon. Ining pandemic, COVID-19. Kag, ang ilang taon bala naton, ang aton sini mga opisyal sa probinsya sa Dakbanwasan Bacolod nagakinahanglan na gid sang bulig halin sa national. So kabaluman kita ang ano Tita Wilma nga ang Environment Secretary nga si Roy Simato kay padulong sa Iloilo Subong posible magalusot man dili sa Bacolod sa Aiton para naman makikita sa itong sini mga opisyal diri sa Dakbanwasan Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental para mabuligan kita sa atong sa sitwasyon kung ano mga dapat humuon. Ano dapat humuon sa mga ara naman, mga batinggilan kag mga matigasan ulo. Ang mga ang buti hindi ta ma-explicar no. Ngan kay hindi bala pero pilit nga nagapawala. Nagapabungol-bungol sa realidad sa nakatabo sa atong palibot sa karon. Masubo pamatian kapila naton ka mga barangay kapitan nagpositibo amin upod ang ila pamilya masubo gini sa sakit pamatian kagang aton man mga kauturan sa aton palibot. So sabay pa na ang tanan nga ini mahatagan gid katapusan. Hindi kita mag-untak sa pagpangabay sa mga wala nagapamati kag mga nagapasaway. Bisan ano pa yan hambal nga magwa ka mo tuk face na. Kung magtipon ka modera, bisan ka ingod mo sang balay, obserbar gid ang social distancing. Pero kinahanglan may tabun gid ang inyo ilong kagbakbak. Oo. Taga, lumili kayo panghugas ang kamot. Ha? Lumili panghugas ang kamot, importante gid na, ha?
o sige mangin matutong kita bala para dira. Kaya inaiya para gid sa aton kaayuhan. Kagpadayon man kita na mag-aisa ka magapangamuyo para sa atong sa mga frontliners, atong mga backliners, sa mga opisyal sa aton lokal na panggobyerno, of course, Tita Wilma, sa kabugusan nato ng mga opisyal sa gobyerno nga nagapaninguha man nga matapos na nato ining giyera natin against COVID-19. Ha? Ay, mga anak ko. Kay realidad, mga ospital, sinsara nyo na. Why pili, manggaranon, sigado, whatever yung sitwasyon mo sa imo pangabuhi. Why nagid siya bakansi? Pinsaron nyo, ato nagigani frontliner. Diba? Wala sang madalaan, ihingagaw sa isa sa piyak-piyak, wala sang mabatom tungod wala ang lugar. Ano na lang kung magdamo pagkid? Oo, sige na tawi. Kagulat man kita no? Sa development sina. Kag siyempre sa update, hindi sa ito sa Bacolod ay nagdugang kahapon, sila 15 ang bago, Tita Wilma. So, all in all, ang confirmed cases na itong dito sa Dakbanuas and Bacolod, sila na 770. Kag sa probinsya, 28 kahapon, amo ng bago, kaya nagdugang 994 na confirmed cases sa probinsya sa Negros Occidental. Kag garigid na sa bugos nga Pilipinas, ara ho, sa pa ma-end of the month, sa 31 Monday, dumatuod ang bota ni hindi lang wala no, Ginoo no. Ang ginpahayag sa mga nagatuon sa University of the Philippines na posible magalabot sa 200 or more, 200,000 or more ang ma-infect sining COVID-19. Kaya subong sila na kita. Ano na subong August 26 pa lang. Diba? We still have 5 days more to go kag magtapos ining tigriwe, kag ining tama kapuraot na bulan sang Agosto. Si subong pa lang may pila na kita gani Tita Wilma, 197,160 ang confirmed cases. Pasalamat kita sa gihapon kay mga naka-recover is 132,396. Pero ang masubo gid gihapon nga may kabuhi nga nagatadila. Sa kabugusan sa aton diri sa Pilipinas, naglabot na sa masobre 2,000. 2,965 na ang nagkalamatay tungod sining COVID-19. Ano to gani ang pagbukas ng klase, Tita Wilma, hambal, masugod, October 5. Kaya muna yung sitwasyon natin sa karon, sila pa ka mga eskolahan nga dahil ginapreparar sa karon, nga gamiton iya para sa mga LSIs na magabalik din sa ito na syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, LSI, OFWs na pero abi ninyo bala mga gumikanan sa itong mga elders na nag-upod sa itong susini nga hapon. Parte naman sa edukasyon. Masubo pa matian, nga sa bugos na pungsod, sila na Tita Wilma, mga 440 ka mga private schools na ang nagsira. Nag-untap sila temporaryo nga nagsira, nag-untap ang ila operations for school year 2020 and 2021. Kaya nga, asama kang gamay sa ila enrollees. Kaya sa data sa Department of Education, from ang numero halin sa 14,435 sa mga private schools sa Pugos ni Pungsod. Maano abi? 398,010 ang kadamuon sa mga private school students na nagsaylo sa mga public schools. Hasta na sang dunyat na record and kasubong Wednesday na pero ginapasalamatan man naton tay tungod sining mga online classes ni kung tuod kamatsad ka mo sa mga may internet connection. Ang internet connection daw diri sa aton sa Pilipinas mas panganagdasin na tungo sa report nangin strictly kung kada sigon mo sa pag-download alin sa internet para sa fixed broadband para sa fixed broadband sa Philippines. Inasunuman sa pinakabagong na Ookla Speed Test Global Index Report. I don't know kung tuod na.
Kaya ako niya gagano mo galubing. Gahang. Inyo na iya. No? Okay, at ito ay alauna 50 tara sa Action Radio Philippine Standard Time. Pero ang aton iya nga update mo data Wilma sa dalagan sa panahon. At ang southwest monsoon, amo ining nagadulot mon sa mga paggulugan sa kalangitan, may lapta-lapta nga pagpanalitik kay thunderstorms sina sa mga probinsya sa Ilocos Provinces, Batanes, kag Babuyan Island, sunod sa pag-asa. Kag sa ila naman 24-hour forecast, sunod sa pag-asa, sila naghatag pahanungdong sa mga nahinamitan nga mga residente sa posible man nga mga pagbaha or landslides bangod sa kasarangan, tugtog, may mga pabakog na pagbubus ang ulan sa amo iyan nga mga lugar. Diba? Yes, ito Samtang, ano pag ari sa sulod sa ating pungsod ining low pressure area, ilaman ina gina-monitor, kagang LTA, katapusan nga na secret time, 915 kilometers east sa Gian Eastern Samar. Wala pa ini direktang epekto sa pungsod, pero nagadulot na sa mga pag-ulan-ulan sa eastern section sa southern Luzon, diri sa aton sa Visayas kag Mindanao. Pero mabatsagan naton tama ka init diri sa aton, di ba halin kaina? Kag akong gincheck sila, 32 degrees Celsius ang aton temperatura. Sa masunod nga 5 tugtog 7 ka adlaw sunod sa pag-asa, may posibilidad nga ining LPA mangin isa ka bagyo. Pero wala, yes, kang hambal niya mangin bagyo ini kag apektado. Pero sa karon niya, apektado siya po ng habagat ang Central Luzon kag Northern Luzon. Diba? Isolated naman nga pag-ulan, ang ma-experience sa pila ka mga nabilin nga mga bahin sa puntod. Kag syempre, ang ito na adlaw kay ina nag-butlak sang aga mga alas 5:43 kag magatunod karon alas 6:13 sang kagabi. Okay? Yes, kita mo ang ato na may pahong nga lilang tunon nga igalingaw sa ato mga palangga nga mga tagpalamati halin sa The Cotton Show. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for
Or para man sa ito mga palangga nga mga tagpalamatikag siyempre, para man sa ito mga mhm, mga young at heart. Siyempre sa mga listeners na ito, o mayong hapon lang dira sa inyo tonight. Kag siyempre ari si Tita Wilma po ninyo yat karon nga hapon tugtugtak na alas 3. Wa? So relax lang kamo dira. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sila ka mga importante nga mga pahaninto. Okay, so sino yung mga manamyon na kita sa ito sa mga palengke ng mga tagpalamat. Sa nag-upload sa ito dira sa Facebook Live. Hi and hello. Dira si Alex Fuentes, si Dejin Hisulgon. Hello, Tito Will. Mamayong hapon. Sila ni Alex. I'm watching, Tito Will. Okay. Mayong hapon, Tito Will, watching in Canlaon City. Greet lang ko kay Nanay Iling. Always gid ka pamati. Salamat gid. Hali naman na kay Tero Dizon Chin Marie. Salamat gid. Wala. Kamusta ang tita how? Hindi basta wala sound na daw. This portion of the program is muted. But siling muna, ga-play na si Tita Wilma sang music. Kaya hindi ito pwede ka-air music sa FB Live. Pero kung nara sa Transistor Radio, yes, 100% nyo kita yan. Mabatian. Di ba, Tita Wilma? Yes. So, okay, no? Hindi ka mabatiyon sa live ninyo. Gugtas man siya. Amo gina, girl, hindi lang kaya mapalik man si Tita Wilma pagkatapos, kaya wala kita choice again, ha? Kag, yes, kay Inday, Alma Gonzalez posisyon, maayong hapon lang dira sa imo. Good afternoon, Tita Wilma. Ano siling mo? Malapit na lang. Okay. Tapusa. Kay basahon Tito Wilma. O nga mga anak mo. Irene Rihon Di Marayi, mayong hapon, Tito Wilma. God bless you always. Salamat kit mayong hapon sa inyo. Kay Jocelyn Alerta Cordero. Jocelyn Alerta Cordero Gilang. Good afternoon, Miss Wilma, listening from Bago City. Salamat gid sa inyo. No? Mayong hapon lang dira. Kag, syempre man, Tito We, Gemma Taguan, mayong hapon, Tito Wilma, kay Noemi Pasage, Leslie Gutierrez, mayong hapon man sa imo. Kag salamat gid sa inyo. Nga nag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Leonila Tarosan, good PM, God bless. Likewise man, sa inyo dira. Kag, Salvacion Tison, mayong hapon lang dira sa imo. No? Kay Salvacion Tison, mayong hapon. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon iyang hapon. Kag, pag Tita We, nadula na lang siya. Dali lang gid, minapindot lang sa tawi. Virginia San Antonio Alpinda, kay Marisol Cambunga Sadio, Matuto Dennis Richard Tibor Roma. Mayong hapon, salamat gid sa imo. Sa batchmate ko kay Hini Dinucadis, Chin, thank you gid mayong hapon. Irene Rihon Dimarayi, kay Jocelyn Alerta Cordero Gilang, I'm sorry. Mayong hapon lang dahil sa inyo. Kay Alex Villarias, Miss Ems, good afternoon sa inyo din kay Attorney Tanan. Miss Seventh Heaven, salamat man sa imo. Kag Jessie Mark Ann, Emily Jaime, kay May Carissa Joko, Chinesulgon, Ruel Traico, C. Rai, good afternoon. Yi Charm, MJ Santiago Radillas, thank you kay Martin Aliling, mayong hapon lang dira sa imo sa bugos gid nga pamilya. Salamat sa akon palaga nga Dean, kay Dean Francisca Batalya, ma'am, good afternoon. Thank you so much. Thank you gid sa support, na? Kay Binares Arnel Sr., kay China Carmona Feria, kay Yunila Tarosan, kay Joseph Mandalope. Kay Mami Diane Consolation, na raman nag-upod sa ito karon nga hapon. Mami Diane, good afternoon. Kamusta na kamo ni Daddy Boy? Sa mga taga Isabela, dira madamo gid nga salamat. Kay Mami Pilar, of course, kay Nanay Dayin, kamusta lang? Okay, abalikan lang na karon ni Tita Wilma ang dugang neto nga mga greetings.
Dako sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Dr. Alfred Medicine Tea. Yes, siyempre, ini ang produkto sa Dr. Alfred Gamay. Kalaking disad kay USFDA Celebrate Perval. Tandaan nyo lang, yan mga produkto sa Dr. Alfred naman sa pagbasa ni Tita Wilma sang aton sulat sa sining nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang basahon ni Tita Wilma sa sininga hapon, siyempre,
Sa ibang dire naton nga mga kauturan, ginapadala na lang nila pagi sa atong sa personal nga Facebook account. So mabato nito din sa atong messenger. Kay di ba? Kung imo personal account, pwede mo lang ma-search ang personal account man ni Tito Wilma ang tupi na sugaton. May send message na click nyo lang. Kung pwede nyo matatag na send. Ang mga istorya ninyo sa kabuhi. Nga nakuha ninyo leksyon o kung inspirasyon man. Na pwede man nagamit bilang palahing bigan sa ibang paginaton ng mga kauturan nga nag-upod sa aton sa ilatag sa mga radyo kag nag-upod sa aton sa Facebook Live. If hindi gani, kung gusto ninyo, pwede man ninyo masulat, kaya iba na ito yung mga kauturan, pinapadala paagigigil sa sulat, pagi sa post office, isulat sulod sa sobre, kaya ipadala sa This Is My Life, DYEV, Action Radio, Railroad Building, Burgos Lupton Street, Bacolod City. Yes, amuli na estimate. Okay? Yes, Tita Wilma. So, ang atong basahon sa sining nga hapon, ari sa atong cellphone, kaging padala ini sang nagapatawag kay Rose. Nagapatawag kay Rose. Ang sabahin sang iya kabuhi na tungod sa iya love life. Sa pagpangabuhi niya. Kag ang mensahe diri ni Rose nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, kag sa nag-upod sa FB Live. Tita Wilma, kung sila may istorya, may problema, ako may ara may ipaambit kag pangayuan sa imo. May karelasyon ako sa una nga amo ang nangimbana ko. Si Raymond, abi mo, kadamo sang nagakasisa sa among relasyon. Halin sang high school until nag-graduate kami sa college, mag-boyfriend na kami. Hasta nga nagpakasal kami. Kag, nakabata kami duha ka bilog. Ako naman, Tita Wilma, tawga lang ako kay Rose. Sa edad ko na 28, napatay na si Raymond sa masakit niya leukemia. Leukemia is cancer of the blood, ha? Siguro, matawag nga ideal ang among relasyon. Sa kami nagapalanggaanay, haling sang nagnubyahanay, nagsumpaanay kami nga kung uman ang mauna nga mapatay sa amon. Hindi naliwat magpangasawa o kung magpamana. Maisog man ako nga nagsiling sa iya na hindi na ako magpamana liwat. Tungod na batsagan ko na wala na sang ibang nga lalaki ako nagigugmaon pa. Kundi si Raymond biglang nga bana ko. 5 ka tuig ang nakaligad Tita Wilma, halin sang napatay siya. Na-realize ko na nagsala galian. Kasan ulang, ginhatag ko ang akon matamis na huo sa isa sa nagpangaluyag sa akon nga si Mark. May feeling man ako sa iya. Galing, love ko gihapon sa Raymond. Tita Wilma, sala bala kung gubun ko ang ginsumpaan ng mga duha. Mamati lang ko, Tita Wilma, sa imo ihambal sa akon. Salamat, kid. Rose. Okay, sa imo, Rose, una-una sa tanan. May damogin nga salamat. Maayong hapon sa imo. Padayon man nga maghalong ikaw tungod sa aton ginapangatubang sa karon nga pandemic and COVID-19. Kag sa imo man, duha ka kabataan. Huben ka pa. Ano pa may madumduman ako nga daw mong edad mo sang napatay mo ng iyabana, ha?
Tugan kapatid of 28 nga nabalo. Kag, kung ako siguro palang tawon, kag paintindihon sa imo sitwasyon, wala man problema siguro. Ba? Nga, liwat nga buksan mo ang imo balatsyagon, kag magsigong maliwat. Yan sa last part, yung imo gani nga mensahe, nga na nahatag mo na ang imo matamis nga huo kay Mark. Actually, girl, wala illegal nga problema para nga magpamana ikaw liwat. Kaya abin mo kung dumdumon sa bala, klaro na iya nga sa Bible mo, di ba? Ara na sa Bible, nga kung ang isa sa mag-asawa ang mapatay na, may kasilwayan na ang nabilin nga liwat na magpakasal o umamana o mga asawa, di ba? Ano ginagina problema mo din ha? Sa kasubuan sang tawag sa Diyos, wala ikaw sang ginalapak. Di ba? Siguraduhon mo lang, ari lang gidya, kasi mayo lang balakon, pagkapatay ni Raymond, wala pa kamo bata. Pero hindi, may duwa kamo kabata. Ha? Siguraduhon mo lang nga ang, let's say, pangasawon ka ni Mark, ang mapamana mo, ano gani, mag-insaktuhanay sila sang imo duha ka mga bata. Tungod kung hindi, amo ina amangin problema sa ulihin. Diba? Amo ginayang tandaan natin na ang problema lang yun, kung magpamana or magpangasawa sa kababae or lalaki nga or sa ikaduha ba lang yung kahigayunan, ang conflict nagagwa iya sa kabataan sa bagong karelasyon, di ba? Or let's say, kung magbunga ang inyo relasyon bilang mag-asawa. Depende. Siguraduhon mo lang na manginwala problema. Kung kamo nga duha nagahigugmaanay, pag konsultero pa siya, na mabato niya, kag makabig niya kabataan, kaugalingon mo man niya kabataan, wala problema. Kaya ang Ginoo mismo ang nagsiling nga hindi maayo para sa sinuman nga tao nagaisanganon na magpanabuhi hindi sa kalibutan. Gani, kung nagahigugma ka man sa iban, wala sang sala. Go on. Basta sigurado lang ikaw nga hindi ka maghinulsol sa imo nanging desisyon. Nga, mag-commit sa imo kaugalingon sa lain nga lalaki. So, pangasaon niya ikaw, good. May katuwang ikaw sa pagpangabuti. Di ba? Basta maayo lang. Wala kita nagasiling. Pero, kung sa isa, depende sa sitwasyon mo. Depende man sa natungdan. May ara man mga babae o lalaki na hindi na iya magpangasawa or magpamana kay gusto nga ihatag ang tanan nga tiun sa ilang kabataan. Para makafocus sila. Kaya kung kaisabla sa nasiling na naton, sa sila nga mga bagay o kung saan naman nga mga bagay sa itong pagdesisyon, may ara kung kita dapat ni isakripisyo para sa kaayuhan. So sa imo, in the role, kung makilala mo man lang si Mark sa maayo, babato niya ang imong sitwasyon kag ang imong kabataan, hatagi sa higayunan, na mangin malipayon ang imo kabuhi sa ikaduha nga higayunan. Kag saliwat, salamat din in the road. Ari ang matahong nga ang bahanon para git sa imo.
from juries para man sa itong sa letter sender nga nagpatawag kay Rose sa karon ng hapon. Okay, na Rose, be happy. Basta for good lang. So, good luck sa inyo mga desisyon. Kag sa item ng mga palangga ng mga tagpalamati agyan, pwede ko mo makapadala sa inyo mga istorya pagi sa itong sa niya Facebook account or pwede man din magsulat kag drop by the sa social sa Action Radio o kung ipadala man. Sa This Is My Life, Action Radio Bacolod Heroes, Building Burgos Luzon Street, Bacolod City. Okay? Yes, Tito Wilma. Pero, sa ito na nagdara mga kauturan, nga nagakinanglan man kwarta, kinanglan nyo cash, kinanglan gid badly sa inyo negosyo, kung ano man na pagkinahanglan, kag gusto ninyo mag-loan, ano ang klase ng loan, pwede ka mo maka-inquire sa Golden Sun Finance Corporation. Pwede ka mo makatawag sa cellphone number 0925-7088-424. Ibigay sa landline sa 434-8788 kag 707-6730. Kung pagpamarkot ninyo, yes, may ara, as pag-aantom na nila requirements, i-comply nilang kumpletuhon para ma-process sa gila yun. Kaya madasig man ang pagproseso kag approval. Diba? Manubo ang interest mo, ayo pa ang serbisyo. Yes, ang Golden Sun Finance Corporation, ara nakamtan sa Dalan Lupazina Street, Bacolod City, pakadto na sa shopping, ara sa Ginsang Anfang, corner L in Agustin Drive. May mga sangaman sila, magluwas din sa Bacolod City, ang ila main branch. May mga sanga sila sa Ciudad San Silay, Victorias, Bago, kag Kabangkalan City. Ara man sa Dumaguete City. Ara relax. Si Tita Wilma magabalik para sa atong istoryahan kakaon kung ginapiniya. Tito Pico kusubong hapon. Pinya na naman. Pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ng aton, commercial break. Ang Okay, yung Wilma sa ito na mga kauturan nga nag-upload sa sa Facebook Live. Miss Seven Heaven, ara ka na. Good hapon. Hey, Leslie Gutierrez, yung hapon sa imo. Kag Jude Gales Macawili. Maria Annabel Anas. Yes, Maria Annabel Anas, mayong hapon lang. Salamat gid sa pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon ha. Kag Wilma kay Tirol Dizon Jean Marie. Kag ara man si Chioma Michael. Pasensya kay manitawid mailugid siya masipat gid kaayo pahamo ka na ari malapog siya di na bala tawe Tirol Dizon Jean Marie. Okay. Chioma. Sorry, Chioma Michael. Hindi ko talaga, okay, salamat kung paano sa pagmagkapasalamat sa iya na baton nga blessing. Alex Fuentes, thank you kay Tito Wilma, kay Alvin Trasona. Good afternoon, Tito Wek. Quick ko lang si Papa ko, Rodolfo Primasio, nagapamatigid from Rose Ann. Salamat, kid. William Esteban. Happy birthday to paring Chow Chow from Sir William. Sa imo, salamat, gid halong man kamo dira. Mayong hapon sa This Is My Life, kag kay Action Tito Wilma. Happy Wednesday sa imo, Tita. God bless, be safe, likewise, gid, no? Joel Gubaton, mayong hapon, Madam Gima Tagwan of Maaw, sa mga taga Maaw dira, mayong hapon lang, kay Day Giselle Franco, kay Sir Erwin Gonzalez, ay sila dira sa may Maaw, sa mga nagapangapi, nagaupod sa aton every afternoon. Hello, Tito. Good afternoon. Always watching kami diri, Tita, sa program mo. Halong kasagi hapon and God bless you always. Virginia, San Antonio, Alpina. Kati Ver, good afternoon man. Magandang hapon po. Martin, good afternoon. Kay Riza Ginanaw. Or Ginanaw or Kinanaw. Mayong hapon action will makiksama mga nagapamati dira sa Barangay Bagunawa, San Enrique. Labi na gid si Nanay Tita. Parents, mayo lang direct pagpamati. Stay safe and God bless. In the Gino Sir, yes, good afternoon to. We're monitoring always. God bless us. Insakto giday. Kag mag-isa kita sa pagpangamuyo para sa aton safety tanan. Good afternoon, Tito. Hali naman kayo, Libihag. Yes, salamat sa imo. Kag, Jocelyn Alerta
Cordero Hilyang from Bago City. Okay, salamat kid. Yes, Tita Wilma, karon naman sa Joseph Mandalope, araman siya na Jessie Mark Ann, kay Bing Girl, kay Ruel Taiko, salamat man sa inyo. Kag, hindi ko na sila makita. Okay lang na, balikan ko lang ng iba naton karon nga mga greetings. Ara gali si Jude, dali lang. Si Jude Galis Makawili, Action Tita Wilma Suketon of This Is My Life of Action Radio Bacolod. Philippines ka na, watching here. Hindi naman mabasa imong greetings, pero di na ni kalawig-lawig. Dear, ha? Wait ko lang si Papa Rodolfo, yes, gapamati, subong nga hapon. Balikan ko lang na karon ha. Salamat, kid. Nakakaon pinya, pineapple. Tagaan ko pabilog pineapple, gin-slice ko about ka namin before nagpanyag ka, nagkaon pineapple. Singko amo ni bala ang aton istoryahan sa sininga hapon. Alas 2:30 na, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Miss Jane Candido Heldori, good afternoon. Kay Nanay Park, dira ngayong hapon sumaad sa mga taga-sumaad. Actually, ang pinya, nadamo na doon sa inyo, Miss Jane, sumaad, no? Pinya. Scientific name yan is Ananas comosus, di ba? Ananas comosus. Ang pinya, nami ni siya sa heart, nami ni siya sa aton tiyan. Sa mga ginaubo, yes. Nakalitaw ka pa sa cancer. Kag arthritis. Sa nambala ni Tita Wilma, pwede makabulig. Sa ginabatsag mo sa tiyan, sa arthritis o busikon, ay kung may sinusitis kapag gigali kag hapo. Kaya ang pinya nagaangkon sa bromelain kag vitamin C. Dira kita sila makakuha. Kag makabulig man ang pineapple o kunang pinya sa mga hindi matunawan or inamilang sinaton indigestion kag sa mga nagabutod-butod nga tiyan. Kag mas nami ang pinya nga iupod naton sa aton pagkaon. Ang naganigin na sa Justice Tita Wilma nga kung magkaon ka mo prutas,
nami na yakon sa imo regular meal. Kaon ka na prutas antes ka man kaon, di ba? Sa mga may ubo, sa mga may ubo, sipon kag sinusitis, makabulig man na sa imo. Abi mo nani pagid corn, i-juice mo siya. Kay kabalugid kita rich in vitamin C kag minerals ang pineapple. Kag may benepisyo man ini para sa aton skin. Nagapanami ini sang imo puti sa bilog mo nga lawas. Nagapanami man sang imo heart. Kag makabulig man sa mga diabetic naton nga mga kauturan. Ang isa ka taso sang kimia, yes, may 165 grams ina siya. Ang 165 grams, I'm sorry. Ang isa ka taso sang kimia, nga 165 grams, yes, enough gina siya na vitamin C requirement sang imulawan. May manganese pa na amo na siyang requirement sa itong bilog na lawas para mabaskog na itong lawas mo, di ba, mapagsika, mabaskog pag yun mo resistensya, kag magluwas pag yun, diba, may ara pag yun. Ano, Tita We? May makuha pag yun ikaw nga iba nga mga vitamins and minerals sa kimia. Diba? Ako yung pa, masilisila, sawi ka budlay ka unon sa kimia, no? Kaya iban ko naman, magamalan ka on, just paso ila dila magdugay. Nasa ako niyo, wala sa kabilang kimia, kulang ganyan. Ay, so dun Salvador nga kimia, matamis. Diba mga Salvadorians? Dala sa Don Salvador, patagaan ko na ganun sa ako niya pa kaisa, dulungan niya ko na iskabulig niya saging dito balay, kagsin niya. Sap. Di ba manamit kag matamis ang kimia sa Don Salvador. But anyway, inangaton, ma-share sa inyo sa sininga hapon ang kimia. Bao, galaway si Tita We. Pero sa mga napangita naman sang pinaka-epektibo nga food supplement, syempre ito, rin Sanson Plus Gold, di ba? Kaya ini ang commercial break. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao,
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Elocuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Elocuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Elocuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente,
Anchorman of the Year, Art Tayhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex. Pinoy Schooling Capsule nga 100% pure schooling wala labong chemical kag wala sa malaing system effects sa itong lawas inang kinahanglan nato na adlaw-adlaw kay nga ni ang pinaka the best nga cleanser and regulator sang aton immune system kag sang aton sinidugo sa kinahanglan niya matilo aton dugo di ba tito eh para nga mangin maayo ang dalagan sang aton pamatyagan sa bugos man nga adlaw tita Wilma kag magbasa kung system, may resistensya kita. Pahinumdum sa gihapon sang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, kakinahanglan, padayunon naton ang pagmentinar sang katinlo sa aton lawas, ang pagsunod sa mga health protocols, kag mga restrictions, pahita maging safe, plus pa ang pag-inom naton sang Dr. Pinoy Schooling Capsule, adlaw-adlaw. Paamo ka na pala. Adlaw-adlaw, Tita Wilma. Pero, kung ikaw may ginabatsyag, may ginaantos ka nga balatian, kinahanglan, kay ni 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, yung pag-inom sa Dr. Pinoy Schooling Capsule. Palaman ko tanon sa atong produkto, kag sa imo ginabatsyag, kaya atong Dr. Pinoy hotline, 441-1299. Kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Farm Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mawagkalin na sa mga butika dira sa inyo sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drug Store, kag sa tanan man nga Negros Grace Pharmacy. Okay? Tawe sa siningabahin ang ato na pagbasa sang inyo horoscope paagi sa inyo tagsa ka zodiac sign. Karon nga adlaw, ano ginitito with Miyerkules. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 26, tuig 2020. Sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, happy birthday sa mga asawa man nga nag-celebrate sa ila sa wedding anniversary, happy anniversary. Okay, unahon naton ang mga Virgo. Ang mga Virgo na tao ini sila Agosto 23 hangtod Setyembre 23. Kung mahimo Virgo, hindi pagpaligara kung may mabatol ikaw nga imbitasyon. Hindi pagpaligaron, amo ni tiruwi nga may pandemic, magwa pa ka, tanawa lang ang sitwasyon. Nakadepende sa imo Virgo. Na? May chance o may kahigayunan nga masalapuan mo yung soulmate ito, twin flame. No? Basidra mo pa lang siya makilala. Kung isa ka away sa kung Capricorn man ang imo makilala, posible, makaangkon ka mo sa relasyon. Mga masuwati mo mga numero Virgo, 9, 13, 26, 37, 38. Lucky color, maroon. Sa mga libre naman, Setyembre 24, Oktubre 23. Di tayo masakit sa balatsagon mo, pakig ba ito ang gusto mo baklon? Kaya nga, short ang budget mo. Unang halangan ay ang importante. Unang halangan ang kinahanglanan din. Amo pa din subong nga itong sitwasyon. Libra, masuwanti mo nga mga numero, Justy 8, Justy 9, 23, kag 40. Lucky color, yellow. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ang mga tao nga malapit sa imo balatsagon, kinahanglan tagaan mo gid na importansya. Magpasalamat man ikaw sa pagbaton sa sitwasyon. Masuwanti mo nga mga numero 3, 9, 12, 20, kag 30. Turquoise is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtog Disyembre 21, Sagittarius, hindi ka magpanginit, hindi pa inita ulo mo, kinanglan full ka lang. Or hindi ka man magmangin emotional karon nga adlaw. Kinahanglan na cool ka lang, sige pakita mo ang imo nahibaluan nga pagadayon sang kadamaan. Mga maswati mo nga mga numero 5, 7, 13, 31, kag 42.
Tangerine is your lucky color. Sa mga Capricorn, mga nataw Disyembre 22 to Enero 19, kinahanglan mo lang ang disiplina sa imo kaugalingon. Kaya nga mangin mahuyang ka karon nga adlaw, kag kung hindi mo na mapakigbatuan, mabutang ikaw sa alang-alang na sitwasyon. Mga masuwan, tinuman nga mga numero 4, 5, 20, 32, kag 44. Ocean blue is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga nataw Enero 20 to Pebrero 18, likawan mo ang wala mo ginapaabot nga bisita. Kaya nga, dala sila sa imo, cheap lang na makapainit ang ulo mo. Adi iliton, sa ibang nga bagay mo atensyon. Amo na lang na. Masuwati mo nga mga numero, Aquarius, 16, 18, 29, 39, kag 45. Una nga bahin sa itong pagbasa man sa inyong mga zodiac sign para sa itong horoscope, relax lang kasi Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga pakibalik. Okay, atam niyo nato ng mga upo nito sa Facebook Live, ha? Good PM, Tita Wilma. Pakigwit akon mother sa Rosalita Titing Valencia. Always ga-monitor kay stay at home kay senior. Kinahanglan, no? Stay safe, Tito We. Hope, mauntat na virus, Tito We. Saan pa mabalik sa normal? Ang tanan man, thanks, kid. Kung magsiling mabalik sa normal, siguro hindi na natin masiling normal. It's new normal na. Lain na ang atong pagulag. But anyway, mapasalamat kita sa Diyos. Kinahanglan gid ka magpangamuyo. Padayon lang. Keep on praying, di ba? Good afternoon, Ma'am Wilma. Monitor lang Barangay 28 from Nini Inventor Arosa. Hi sa mga taga-Barangay 28. Dira man po lang. Ay, na si Sir Erwin Gonzalez, nagwita na kamo kaina. Kay Maria Luz Grijaldo Magkunat, nag-aupod man sa ito sa sininga hapon. Leandri Pancho. Siling ni Leandri Pancho, palihog, check nyo ang sitwasyon sa mga naka-quarantine sa Forest Park. Puwerte ka miserable. Thanks, kid. Oo, sige. Palabot na itong sa mga natungdan. Nolchorita Ferrer, good afternoon, Tito Wilma. Indelisa Diaz, mayong hapon, tita. Paliw ko tamyaw sa taga Yuscara, San Carlos City. Na binagit kay Rayan. Salamat, kid. Almerson Fortuno Sapadok, good afternoon. Salamat, kid. Salamat, kid, sa pag-ubod kay Tito Wilma karon nga hapon. Kag magluwas man sila, Tita We. Kay Leandri Pancho, nabasa ko na sir, imong sini-message karon nga hapon. Salvacion Tizon, good afternoon, salamat gid sa concern. Kag kay Julius Mark Mapigo, yes. Michael Alikin, salamat, mayong hapon sa imo. Kag kay Eva Tarbolero, Eva Tarbolero kay Feli Morales Cuello, Alieza, salamat gid. Kay Alexander Lianes, Franklin Telogio, Zinaida Tumayan, salamat gid sa inyo tanan. Emily Jaime, salamat man kay Chioma Michael namo sa ila. Salamat gid ha. Kag okay gid. Brazil Lubaton kag kay France Duquay. Salamat man. Kag dali gid ari pag Tito Wilma. Good PM, Tito Wilma, gwit ko lang na naigirong nga gwapa kag Tate Romeo nga gwapo. Nga galuto budbud, kag puto, kag alupi, kag damo ba manamit ina. So may bata Christian kuno. Okay, halin sa kay Ronski, salamat man. Yes, tapos na Miss Jane, kag kay Alma Gonzalez Posisyon. Madamo gid nga salamat sa inyo. Okay, enough na ha. Sa nalabutan lang. Salamat yan. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa Ang Radio Philippine Standard Time and is Lawson Point of Interest. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Market. Para naman sa complete management sa itong siniliver ko na tayo siyempre nga itong DTX Public. Ito, kapuso na ito ng mga nabilin ng mga Zolgic fine para sa Etonoriscope sa karon iya nga adlaw. Pisces na kita, Tita Wilma, ay mga Pisces na tao, Pebrero, Justin, Webber, tugtog Marso 20. Ikaw, Pisces, pagpakatawha ikaw karon nga adlaw. Kinanglan tulo timbangon mo, kapaminsa mo man sang maayo, ang kung ano nga bagay, antes ka maghambal. O kon, antes mo iya kalupang doon kung ano man ina para hindi ka magsala. Isa lang yan. Hambal sa imong horoscope, magpalayo ka sa mga sismos o sismos. Kaya suwarte mo nga numero karon nga adlaw, 4-10, just 6, 24 ka 23. Lucky color pink. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na tao Marso 21, tugtog Abril, Justin 9,
Masuwerte ikaw karon nga adlaw sa ano man nga size ang negosyo. Kung naumpisahan na gid man, oo. Kung magpadayon man ang imo determinasyon, yes, magkamadinalagon ikaw. Mga masuwerte mo man nga mga numero are 9, 10, 24, 37 kag 40. Blue Sapphire is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20, ang imo pagpakigbuylog sa mga kaupdanan mo, sulod balay, kung sa trabaho mo man, mo ginaog man, ginasang panahon karon na adlaw. Gani, dapat hatagan mo gid konsiderasyon. Tagaan mo man panahon ang imo pamilya. Taurus, masuwati mo nga mga numero 14, 16, 33, 42, kag 44. White is your lucky color. Sa mga Gemini, tukso naman ko na nila. Mga Gemini, mga nitaw may 21, tugtubon nyo 21, di mo may padya nga nagahulat sa imo sa paghatag mo sa bulig sa husto nga tao nga mahatagan sini. Padayunon mo man ang imo pagkamapainubuson. Masuwati mo nga mga numero. 3, 8, 24, 28, kag 39. Dollar green is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer na tao Hunyo 22, Hulyo 22, ang mga trabaho nga wala mo nahimo, matalupan na, masaling bala, trabaho mo nga wala mo bala nahimo before, matapos mo na subong, makitaan mo muna, mangin mabastog man ang imo instinct, sa karon nga adlaw, para sa pagpasimpalad sa ano nga bagay. Basta maayo lang ha. 27, 27, kag 34 ang imo mga masuwati nga numero. Beige is your lucky color. Kag sa katapusan natin ng zodiac sign, Leo, mga natao Hulyo 23, tugtog gusto 22, yes Leo, adili kawi man nga mag-init ang ulo mo karon nga adlaw, kinanglan full ka lang kay nga puno ikaw sa makamandag. Kag mapinta ang Leo karon nga adlaw. Self-control ang kinahanglan mo. Mga masuwante mo nga mga numero, 4, 10, 18, 23, kag 40. Your lucky color is scarlet. So, nabatian na ito na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Para ya karon nga adlaw, Miyerkules, Agosto 20, tuig 2020. Nadumduman ni Tito Diomano sa atong sinima sa simbahan katoliko sa mga Catholics ang aton Arsobispo Oscar Cruz, nakuhaan batian niyo man ang mga balita na siya ang nagtaliwan anay to the city president. At the age of 85, masabing nato na ang Catholic Bishops Conference of the Philippines President Oscar Cruz, nanging arsobispo man siya sa Lingayen de Gupan. Kag sa impormasyon nga ito nakuha, nagtaliwan si Cruz bangod sa iya madugay na nga ginaantos nga balatian sa inasang aga 6:45 sa Cardinal Santos Hospital. Kilala niya sa iya hayag man niya nga pagkomento sa nagkalain-lain nga issue sa syudad. Kag bantayan man ang mga development angop sa niya. Action Radio Philippine Standard Time, Impunto Las 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
pagkatapos ng atong commercials. Ang Dr. Alfred's Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Wilma sa Life. Sa siningabahin na may nitiuang sa nga tuman pagpangamuyo ang sa itong sitwasyon sa karon. Gani nagapangabay si Tita Wilma of dinin yung kita sa pagpangamuyo sa Orasio Imperata by the 6 COVID-19. Orasio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa pagkapangamuyo sa Orasio Imperata sa COVID-19. Ngakabay kita pamatian sa katamahal ng Diyos kaya panawag sa iya nagapangayo sa iya kaluoy batok sinigina ito magnato sa karong pandemic. Matyan kay Evelyn Kauntoy kung sa itong karong pagpapagawin na salamat. Pero si Tita Wilma magpapaalam na sa ito na pagpapagalagat sa mga lives sa karong adlaw. Ang ito na Bible verse for today. Halin sa Deuteronomy chapter 31 verse 8, it says, "The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged." Salamat din. Once na naman, stand by sa mga mensahe sa paghigop. Una sa balita, una sa aksyon, sa pagkulod, aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,